pagporma sang iya kabuhi, sa iya kabuhi. Tama, ang tao ang nagadesisyon sa iya direksyon sa iya kabuhi. Inatungod sang kaalam nga ginbugay ko sa tagsa-tagsa sa inyo. Pero ang halit sa inyo, nagakalipat sa malawig nga tion, kundiin kamo maghalin. Bangod sina ang dalan nga ginporma ninyo sa inyo pagpangabuhi sa duta. Wala ko ginabindisyonan sang nagakaigo nga kaayuhan. Tungod sang inyo pamatasan na hindi suno sa akon mga sugo. Ibalik lantaw kung tani ninyo ang hitabo sang una nga panahon, kung paano ko ginluwas ang mga tao, kag kung paano nila nakitaan ang akon makatilingala nga binuhatan paagi sa akon gahom. Sa pagpamalandong ninyo, kabay nga mahuna-unaan ninyo tanan, ang mga sayop nga ginhimo ninyo sa akon. Kabay nga tadlungon na ninyo ang pagporma sang inyong mga dalanon. Dalanon nga pakadto sa akong ginharian, hindi dalanon para malambot ang material nga butang. Bangod inatanan, ihatag ko sa nagakaigo nga tion. Ang pagtugot ko nga mabatsagan ninyo, ang mga makatilingala nga butang nga ako lang ang makahimo. Tungod gusto ko nga hindi ninyo ako malipatan kung sino, kag ano ako, kag kung ano ang sarang ko mahimo, kag pagahimuon pa. Ang mga milagro subong hindi nakaayo ginapasitunggan sang labis sang mga tawo. Bagkos, mas nagpati sila sa ila sarili nga kusog kag kabasko. Ayhan kung biglaon kukuhaon ang ila mga kusog sa lawas, ang ila kapag-on kag ila kaalam, mahambal ayhan nila nga sila nagpaningkamot. Ang tanan nila nga nalambot, ayhan, kilalahon kag tawagon nila ako nga ila Dios, kag batunon sa ila kaugalingon nga ang tanan magalin sa akon. Ang problema sa mga tawo, nagasalig sa ila sarili nga kaalam, kag kusog, kag huna-huna, nga kaya nila ang tanan. Karon mga tawo, ano ayhan ang sarang ninyo mahimo? Kung ang yara sa inyo subong, kuhaon ko? Kilalahon ninyo ayhan ako? O kun, sa ulihi nga tion, sikwayon ninyo gihapon ako, kay gintugot ko nga matabo ina sa inyo. Amo ina ang ginasiling ko, nga ang mga tawo wala sang kapunuan sa ilang kabuhi. Mas nagaamar pa sang labaw sa naagom sang naagom na. Ginpatilaw na sang kaayuhan, ginkulang pakit. Ginpatilaw na sang kasakit, nagapakasala lang gihapon. Inatanan nagabalik-balik lang. Bisan paano nga milagro ang akon ipakita kang ipabatya. Bangod kamo nga tawo, nagapadala sa tikpas sang yawa sa inyo. Ako nga Dios, galantaw lang sang inyo pagpangabuhi. Kundi yan gid kamo kutob, makakilala sa akon, kag magasikway sa akon. Inatanan nagakatabo. Ginatugutan ko nga matabo para kilalahon ako nga ako ang amay nga Dios nga kaya ko himuon ang tanan. Ako ang Dios nga kaya maghimo sa mga katingalahan. Ako ang amay nga Dios nga nagatuytoy sa mga nagapanawag sa akon. Ako ang Dios nga tag-iya sang tanan.